Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. Sabado nights, walang patid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights. Cool na cool sa akin. My God, I hate trucks. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:49 sa liwat mayong gabi Bacolod. Karon kadlaw Sabado night. Petsa 21. Nagapabili kita gyapon sa bulan sa Tingkiriwi ang bulan sa Agosto. Sabado naman ng edisyon sa Newsring nga para tuntunan sa kadanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sila nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal man nga nabalhag sa police blotter entry sa aton sila kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dalanang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sa gabiyo ng aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na panagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman aton nga bantayan kag himulsuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, builog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Update nato sa pagbantay man sa mga balita national, international. Update sa COVID-19 ginatutukan nina sa News Center with Aksyon Andy Pensor.
Opdan makita sa katon sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert. Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinalagad ang korman sa sininga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilini sa kaoras. 8 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Unang kabahin sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bio. Pinakalitis nga rakat sang panahon. Natala na nga magagwa buwas sa Philippine Area of Responsibility. Pero ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ amugyapon ang makapaulan-ulan sa pila ka bahin diri sa Western Visayas, particularmente sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Was Ganlao, bantayan ang special coverage ng Aksyon Radyo Bacolod. Encuentro sa tunga ni Manny Pacquiao kag Yordanes Ugas. Bantayan din ang special coverage sa Aksyon Radyo Bacolod sa hindi makalantaw sa ginatawag nga pay-per-view o kon live ngampang sa TV. Pag wala kayo TV, pag hindi kayo nasa cable, tutok na lang kayo dito sa Aksyon Radyo Bacolod. Hindi parehas na nga nagtanaw ka TV. Ang Blue by Blue account from where the action is. Dalo ni na buwas kadlaw ni Aksyon Boy Duran kag Aksyon Artay Hupon. Upod kay Mr. CMD Mr. Magahin Roland Magahin sang CMD. Ang aton nga sports analyst buwas last 9 magasugod ang coverage sa Aksyon Radyo Bacolod, Pacquiao versus Ugas Tutok. Diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ini kabayan sa ato sila pagpangalagad ginadulong sa inyo sa karuan sang D3. Parabilin, dugay-dugay, alas 10 na, Scorpio na sa siyudad sa Bacolod. By the way, sa aton galing nga mga ka-aksyon bala, may sino mo ning halit ni kagtunto ni nga ang akon bala nga profile pic, akon nga Facebook account profile pic, ginagamit niya sa katuntuan, no? Wala kuya kwan, wala kuya Instagram. Tingala ko may Instagram kuya. Akong profile pic araman. Hindi mo nagkatingala kung akon gini.
Sining ko hindi na akon. Ang profile pic akon. Pero sa likod sila hindi na akon. Ka mga animal nga mga tao. No? Kasiling pa na sa perming niya sa mga kilala ko bla. Siling niya, hi, hope you are safe out there. Glad to hear from you. Just checking on you. Wondering if you are aware of the IDA grant program authorized recently. Unang mga amo ng kontenido sang kwan sang iya sining ginapang text sa mga kilala ko man through messenger ay ka mga tunto no si palihog lang buligyan nyo lang kung ma-report na kay hindi ina ako no so sa aton sini nga maka-action sa akon nga mga friends sa Facebook basi ko makabaton kamo sa amoni na naga-hi da buligyan nyo lang ko report nga hindi ina ako no okay pwede lang i-block nyo siya ha kasabad na matali kung kayuhan mo lang ginapalaptay mo kay hindi man amo paliog lang ha sa mga friends ko sa Facebook ha kag sa mga listeners ko nga nagapamati karon nga gabi no palihog ay ayo lang ko sa inyo buligin nyo lang ko report nga hindi inaakon okay God bless you all. Ano mga bulabalita sa palibot-libot sa probinsya sa Negros Occidental? Kamo na kayo nag-report na Action Albing Graba sa Action Firing Line. Action Brian, ining kamatayon sang Mag-Iloy. Ginpatay sa iyabana ang iya-asawa kag duha ka makabataan. Ang nagpatay nga bana sa asawa kag duwa ka kabataan naghikog man pagi sa pagtiro sa kuglingon niya. Nag-apas man sa iyang asawa kag duha ka kabataan. Patay in short man ang nagpatay sa Mag-Iloy. Grabe no. Natabo ni kinasang aga kapasang banwa doon na bulabog ng mga residente sa may Greenland Subdivision sa Barangay 4 Himamaylan City. Ay nag-report ang mga residente nga may mga linupok na batian sa sulod sang balay sang pamilya Diaz kag Igka aga pasang banwa sos nagresponder ang mga kapolisan baw nagtampad gid sa ilang mata ang nagalalapta nga bangkay sa sulod sang puluyan ang tatlo ka bangkay sa Mag-Iloy ga lalapta sa sulod balay nila una to nakitaan ang Iloy nga 24 anyos nga si Mary Rose Igka nga subong tani birthday pa subong adlaw nasapuan patay sa unhan sang bangkay ni Mary Rose Igka ang isa ka tuig kag siyam ka bulan nga bata nga babae patay man may igo man sang luthang sa unhan pagid pagsulod sa mga pulista abaw naghuray adman kita man ang bangkay sang abi niya pila edad sang bata nga lalaki 7 ka bulan sus siniro sang amay nga si Raymond Diaz 59 anyos ang gingamit sa pagtiro sa asawa ya kag duay kakabata super 38 duay kasalbar ang nanay kag ang duay ka bata di siya naghikog man tiniro man kog lingo niya ilaw na kay na sang hapon patay na sa dini Bacolod Adventist Medical Center yamak muna no so depression problemado ang bana nagkatiwa man ni katawhan lang nga sa balay na to kay nakita namon sa picture ni Action Albing nga nagkadto to sa lugar kanami sa balay nila kado ka ligwa kado ka tinlo man kado plastado man ambot ano nga sapat na sulod sa ulo ni Raymond Diaz ng tiro yung live-in partner kag duay ka makabataan no iway gid ka salbari basta siya patay man ti sila pa pasakaan mo kaso tamak mo na nga huol nga ginbilin sang suspect ni sa pamilya sang babae ni kag sa duay ka makabataan nga nagkalamatay
same time, ti sa pamilya man ni Raymond Diaz, iti. Wala ni pasakaan, kaso ang pulis, kiti. Patay naman si Raymond Diaz. May balatian siya kung ano to, do. Pneumonia kag balatian diabetes. Sa plano, panitaning asawa niyo, karong adlaw sa birthday, nga magwa bala. Bali ang birthday nga isilibar karong adlaw, ibutang tani sa sagwa. Ito diri kuno nag-trigger ang kuani ang kainit sang bana sa asawa. So guro hindi mapasugot nga ang birthday butang sagwa. Aga pa sang banwa kakatulog pa yang mga biktima pinaniro sa ulot usus. Ubos patay. Pero swerte kay ang timbang nila sa bala wala maging tiro ni isang suspect ni nga napatay man. Swerte nga mga klase sang balita, no? Ang guwas ni masaker tani. Bana nagmasaker sang galingon niyang asawa kagkabataan. Sinudlan guro kapanulay ang una-huna ni Raymond Diaz tuti. Sakit. Damo gid ang naghilibi kag nagkaluoy sa duha ka makabataan nga sus Santo Anghel. Tinatay gid sang ila kaulingon nga amay. Mga pulis ka nag-responder ga lumaw-lumaw mo ng mata kag daw hindi man kapatib lang amo ginang dangatan sang away nila nga ahaw gilang sa birthday nga putang sa sagwa. Inubos sige dyan kag pinatay gid yang duay kabataan kag asawa. Ay ho, pangabuhi sang Pilipino. Ini nga porsyon sa ato kapagpalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10. I-check na nga ito sa Patrol 2 Crosswind Patrol.
Kamustahon ta ang paglibot-libot ni Action Team. Sabado night na to sila nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action Joy Salazar sa Patrol Day. Mga gabi, please come in. Yes, may gabi actionary kag sa aton sining mga ka-aksyon na hashtag impostora. Ay na. Hindi na gamit niya yung account yun. Ano mo ni sila Ay man? na, alam mo sa mga famous. Mga buisit, blaw. Mga scammer. Pero actually, actionary, may iba nga nag-usap sa mga iban nga lain nila mga personality bala. Oo. Kaya mga litrato, kaya ginakwartahan. Gani. Basta padala doon ng Gcash. Oo, no. Mag money transfer. Okay na sa mga sinisagot ni si Action Eric no, padala na sa Gcash. Kung lain ba kasi mga ayo, blaw? Oh, peke gali. Piki niya, Di may nang na-inform ikaw right away actionary ka. Gani. Para at least bala ma-report, no? Sa aton sila mga kapton. Buligan ako nila da. Once ganita mo report, di automatic actionary nga ma-block ina or ma-delete ang ina nga account, no? Kay amo na yung sikat actionary sa Facebook kag wala Instagram. Amo Ayun na, gali. Amo na. dapat kun na ubra ka lang official Instagram account ni actionary Kag may ubra na ko ng Instagram, kag na Twitter. Twitter. Twitter account pagid, no? Ang Instagram, tikon na mahilig ikaw sa mga litrato actionary ka. Oo. Di mula perfect na para si mo. Ayun na. At least, so, kaya ang Instagram na puro na picture mo. Ito tabi Kaya mga Instagram na ng tao Kabuisit mga tao niya. May ubras kabuhi, blaw. Ay na, tindo mo na ang utro naman, ang mastermind sila naman. Mastermind sila yung mga makabalaw ko na taga, nagkikikwarta, tunto ka. Ang mo tayo lang ang pinaka-purpose na niya. Oo. Pangguba. Hindi man ni pangguba. Di ka doon, ay man ang style ba yan. Hindi man ni pangguba, guro. Ano nila? Basta fan mo lang, guro. Fan mo. Di galing kayo doon. Amo lang ginahalay ka balik-balik. Isa perming na text siya. Ano niya yung panghalay niya ka kuha niya? Buta ka niya niya, hi. Hope you are safe out there. Glad to hear you from you. Just checking on you. Wondering if you are aware of the IDA grant program authorized recently. Ano mo na? Anong yan yaman? Ay, animal. Tiyan mo lang po the actionary kay makadig ng identity theft kunbada. Gani. Nga lain nga personalidad kay mga litrato dira your information hindi mo ya. Tiyan mo lang bulubudlay. Man lang ganit kayo ng mga makilala taga inform sa atong bladilaw. Correct, no? Kaya actually tamo na actionary ng mga post, no, sa social media. Oo. Nga muna ang iba nagapangayo kwarta. Ang iban na ginausara mga matahom nga litrato para gidamang makaganyat sa ibang nga persona, mag-meet up, pagdira nagkakatabok sa mga pagpangawat, actionary or scam. Abo na nga ti hulwalong gid. Dapat i-verify gid, no, ang information. Kag investigara kung baga ako nagaduda kadira kag kung kilala mo yung isa ka tawo ti pwede gid ka konsulta dira nga ikaw ni bala tuod mo nga information. O imo sining identity kung baga actionary ka. Kanami mo sila kasi sir, imo ni sir account to, ikaw ni nag-text. Kung hindi na ako, hindi ko na yung nag-chat sina. Kasi na mismo na natingala mo lang sa ng English, blaw. Kasi actually, ulit na mo niya English, no, ilunggo mo niya. Dito tingala sila, blaw. Pero ako niya profile pic, Ate, mo nang bulo-bulo actionary, no, kay ma-expose naman ang imo sininga katahom. Ganda katahom. Timaya ka na buligan ko ni GM. Muna ko sir, ko G, isli na lang abi na. I-mass report gani. Mass report at least kung damo doon mag-report. Bakit na madula actionary ka. Ay, gali ka. Ang ina nga fake, no, nga Instagram account. Samtang subong sa malasang gabi, Eric, na dali subong sa may Bacolod City Public Plaza Action, Eric, dali sa may replika, sa may Dalan Araneta. Tawhay da. Tawhay, Eric, kita dali sa may tunga sang dalan or higat sang dalan. Ang nabaliga mga mani, harap na taga-apon mga balot. Dito action Eric sa may tubangan sa Bacolod Public Plaza sa may tubang San Sebastian Cathedral. Kaya dirang paradahan ka punta taytay, no, ang mga salakyan. Kag dito ang laban nga tao. Diri ayon yan sa may Araneta kag sa may
dalan sa Luante, tunutaw-hay na diri ang area, no, kay subong ti curfew naman. Oo. Sa tining mga inora. Subong aton sila yung mga kauturang yung mga street cleaners, sila ini ang subong gindeploy na, no, sa sining mga tinion. Kaya nag-start na sila sa ila sining assignment, no, subong nga gabi kay subong ari diri sila nagapanindok ang nagapanilhig na sa Oo. mga mayor nga dalanon diri sa may downtown area. Naglibot ang patrol sa pinadiri ka mga establishment sa syudad sa Bacolod. Kay boss nga daw tiya mo na Pacquiao versus Ugas Fight Action Eric. May kanya-kanya man nga mga Pakulo Action Eric. Oo. Ang pila ka mga establishment para sa away sa adopted sons ng Bacolod City, Pacquiao versus Jordanis Ugas. Ng iban may mga pay-per-view, may iban nga mga live streaming action Eric ka mga ginatanyag sa mga coffee shop, sa mga hotel, sa mga kalanaan, mga restaurant, no? Pag ang ibang pay-per-view may certain kagad ang balayran, may free drinks kada abi or meal action Eric. Pero may raman niya sa mga live streaming libre nga wala gid bayad sa mga coffee shop diri sa may syudad sa Bacolod action Eric. O kanya-kanya ning mga pakulo like dito sa may syudad sa Cadiz. Kung no vaccine card, no entry katuya. Gani, sa may no? Cadiz City Arena Action Erica Bus nga Dlaw. So, ito ang mapawala ng LGU diri sa may Negros Occidental ang nag-announce Okay. nga may bisang free viewing, no, sa away ni Pacquiao, Bus nga Dlaw. O galing ti, dapat fully vaccinated ikaw nga Cadiz noon para baka sulod ka dito sa may Cadiz City Arena, dako-dako ning arena action May mga promosyon ni Mayor Escalante ito, no? Yes, importante dira is fully vaccinated kag ma-present ka dira si mo sining card. Ay mo sining CCTS card action Eric para maka-avail ka, no, sining ginahulat nga pagbalik ni Manny Pacquiao sa ibabaw sang ring. Gani. Kag kun bala after 2 years action Eric may ano pa? Mabawi pa? May persa pa. Kag mabawi itong iyang corona, no? Yes, action Eric. Ang muna ti bisan nga tila ining iya sing kontra based sa original tani nga plano nga si Errol Spence. Oo. Pero ti dapat daw hindi man kita maka-underestimate action Eric siya sing nga kontra kay base bala matingala na mga kag makibotol to nato na ang mangin enkwentro kag hopefully mangin madinalagon Kabay pa? ang adopted son sang syudad sa Bacolod Action Eric. Actually, nag-browse ko din sa mga litrato, mga previews pa lang ang mga fight ni Pacquiao. Oo. Doon ka namin tulukon lang like sa Bay Center, Damo-Damo Tawo, Full Pack Action Erica, ang iya sining mga away sa mga pila ka gym, no? Dito sa mga syudad sa Bacolod. Pero ti, amo na sa sitwasyon natin COVID-19 pandemic, ti parang malikawan ang mga possible, no, mga super spreader event bala. Ti wala gid ang may gina-organize ang LGU sa Bacolod City nga libre nga public viewing para sa away ni Pacquiao. Kada mo na ang mga establishment natin, they make sure man nila buwas nga daw kay basi bala magginutok kag mag-overcrowded bala buwas nga daw action Eric sa mga kapihan. Kag di dapat ma-implement ng sikap po ng social distancing kag ang numero sang mga number of individuals kaya lang dapat sa sulod sang kada establishment action Eric, no? So muna balantayan na basket daw kung ano ang mangin resulta sang away ni Pacquiao versus Ugas action Erica. By the way, happy birthday gali kay Vice Mayor Elcid Familiar. Oo, happy birthday. Nan, sa buong gadlaw Nagpag-imbitar si Vice, why? daw sa buong ati services mo si Vice. May pandemic, kung wala yung pandemic na si Vice pa ya. Correct. Ang natigal, ikaw mo si Vice nga basi kung magdugok ng tao, magkatos balaya. May lang ginaalikawan ang sinari kang mga controversya. May na nga pinamilya na yung mag-celebrate sa birthday ni Vice. Yes. Ang importante, durati, sige-sige na yung public service device. Kaya halos everyday siya sining social media accounts. Padayon ang paglibot ng provider ang mga bulig, no, sa pila ka mga barangay diri sa may syudad sang Bacolod. Birthday man subong ni Dora. Kilala mo pa niya siya? Ni Dora sang unang spiak? Ay, ito ka? Birthday naman. Ang Coast Guard nga amiga? Ba, tulad kita da? Dito
Oh, Bansibi. Taga Syudad San Bago. Sa ano? Bago. Oh, wow. Happy birthday lang dira. Happy birthday na si Monday Dura. Subong happy na siya kaga. In love. Wow, in love. Sige, happy birthday lang dira kay Frances Doren Balbo Actionary ka. Kaga syempre, congratulations kaliya kay Action Marnie Kirao. Kay? Action Marnie Kirao. Nga, may na siya, oh. Kanina nag-host to siya kay sang fan games. Ay, oo, galing. Oo, na-miss ko itong lakina, way. Gukatan, gilig sa ako. I-replay mo na Actionary kang iya sining ang pag-host sa kayo natin kay Action dyan sa week 3 natin sang ARB Fun Games. Ha? Gani. Na-expose ang beauty ni Action Marnie Kirao. Puerty, no? Oo. Pwede siya. Angayan siya. Dugay ma-practice na siya. Oo, gani. Tiyan mo na si Action Marnie Kirao kay na nag-host siya sa ARB Fun Games. Ang iba nagkakabalak kay base ka last na subong. Pero pa, may isa pa ka Saturday sa August 28, 2021. Ako ang inyong makaupo si Action and Defensor. So, muna yung listening Valentine Action Eric sa August 28, 2021. Yes. Final week sa atong sininga sa ulog sang month-long celebration sang Action Radio Bacolod Action Eric. Kaya previous weeks na to, duwa ka top fun winners sa kada week Action Eric. Pero sa 28, apat ang madaog nga top fun, no, sang Action Radio Bacolod. So, more chances of winning sa mga top fun badge dira. At sa mga wala, sige lang nila sa pag-engage, no, sa mga social media posts sang Action Radio Bacolod Action Erika. Kaga sa mga Sabado sa gabi, labi ang aton sining paniempo. Hopefully sige, no? Ang hininga pa nun hasta buwas nga adlaw. At least samtang nag-cheer kita kay Manny Pacquiao, wala sang dagoob, wala sang pangilat kag tubtob, no, nga maangkod ang kadalagan sa aton sining pambansang Kabao Action Erika. So, from niya ang observation report ng madalong sang patrol sa mga Sabado sang gabi ning ginadulong sa inyo sang DTX 500. Masani ka lang ang malipaton na Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Action Dale Salazar sa sitwasyon sa Bacolod. Balikan na lang kami sa Action Dale sa dugang niya sining mga aksyon balita. Ang observation report ng Action Dale Salazar ginadulong sa Kalawan sa Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan
Radyo. Bakulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag Sa Barangay 1A, Manapla, Athea Kim Iriman, kay Mr. and Mrs. Giovanni, kag Kumarita Rochelle de Quito Rojo, dira sa boarding house nila sa Barangay 16, mayang gabi. Roger Bidoria, mayang gabi nila kay Roger Bidoria, kag sa kay Ernesto Pachico Jr. So, kikini si Ernesto Pachico Jr. Star Mayo, morning dira sa imo dira sa Minnesota, USA. Sa Concepcion, Talisay, tama nilang si Kenneth Reyes, ani kay Yumi. Sa kay Jeff Magtubo Hamantok, dira sa Cadiz, check attendance lang siya. Sa kay Hel Javier, may gabi, kagi na tamyo tamang dira kag may dira nga pag paurok-urok ka pamati kay Kuya Maki. Sa aton nga mga opisyalis kag membro sa Bacolod Eagles Club, tapos ng orientation da sa new applicants para sa tanan-tanan nga mga opisyalis sa Bacolod Eagles Club, no? Congratulations sa mga new applicants. Para din Kuya Maki, mga tanan nga mga kuyas na dara kita tanan halos base ako lang wala, no? So congratulations sa mga newly applicants para sa 2021-22 nga batch sang Bacolod Eagles Club. Aloha Moransil, dira sa Estepanaya, may gabigid. May nga pagpaurok-urok pamati. Si Dolores Minguila, kapanawagan sa ginsakya niya kuno nga private car. Alis sa sila, ginpanaog kami sa plaza. May nabiling kuno nga envelope. Kasi pwede mo kuno mauli ang card sang anak niya 5 p.m. Nagbaba sila ko sa plaza, paki-contact lang sa number 0912-347-529 o 092-7763-9769. Alin kay Dolores Benguela ang pahibalo. Ayos. Sige, check na naman report na gikas sa itong correspondence. Standby sa report ni Action Roger Gutib. Unahon ta si Action Rofo dita. Sa mga aksyon balita, kaya na si Action Rufo, nag-flashman sang isa kasunog to sa iyang area, oh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Rufo dito sa report, Rob. May gabi, please come in. Yes, may gabi action na rin. Okay, musta? Ano? Musta ka da? Ate, okay man eh. May ka mabasa, Kina? May ka basa? Nabasa man gamay. Okay. Ano importante, yung basa pakpak? Way, siguro ito pakpak na wala hindi lang yung mabasa, ang tiil lang basa. Naman ng tirada. Naman ng tirada para nga sige-sige ta. Amo gani. So, dali ka mentionar ka man Eagles kagina? Ha? Mentionar ka man Eagles? Tiyo, Bacolod Eagles Club? Tiyo, lagi at kabe ha? At pwede ka da. Basta mga endangered species na pwede na tayo. Organize siguro na. Plano ka na ma-organize ko isang alagit-it club mo. Action ere, katutugin na kilala ko man. Nanduli applicant mo to sa mga aplikante sa ikot. Si Lieutenant Colonel Nasser. Roger. Sa to kayo ng kuha ng nag-orient sila ni Primo SPO4 Edgar Magbanwa. Wow. Oo. Pareho sila kilala ko ba do, maman sila ni Eric Magbanwa ba? Natural. Ano ko manimo yan. Si Abra ko ba pamimbro ka kay patigayunan, ta kay Sir Nasser. Hindi ka tawagin na lang si Colonel Nasser. Ato na na to. Ato na yan. Detado ito kung siya Lenzo. Ato ka na. Way ka man to. Ako ay siya lang ato to. Kaya to ko karoon ko lang magupod ito. Di way tasunog kina. Ay, kung sabagay. Balibad.
Oh. O sige na kay abi mo, pasar ka magi kay kamot ni Colonel Laser antes ka magpagtigbaylo sa gila. Halin sa lagit mangilang gila. Oo. Si Colonel Laser Galila, assign na sa Inigara, no? Oo, siya na kuan sa Second Provincial Mobile Force Company. Oo, siya na Force Commander. Oo, nan. Namako mo natin. Tipid ka magpasor ka, pwede ka to kapit sa yadang kuan, sa yadang headquarters. TP, ho, gitu. Oo, nasigurado ko, yawag kita ng tukaon prutas. Ate mo. Kasi niya paborito yun. Sirisa lang, actually, basta may sirisa, lipay na ta. At paborito ng lagitit ng sarisa na. Sa balay to, damo sarisa to, luto. Ang kung kada magkanto to sa balay, nag-atake, isa man kalagitit, si Action Radio. Si Action Alvin. Ay, plakaon tao ka sa Risa Spray Alvin. Kabilaw na siya. No, kabilaw na siya. Plakaon siya sa kwan, batilis sa Risa. Anong gusto ito ng talanggit? Oo, mga luto na blang. Inakaon sa ngalagit. It mo man ang namian niya. Hindi na pili. Ay, sabi mo ka lang nakalamit siya na, Nanam. action, ari, sa sila sa Talisay, action na rin. Ang katapuya sa Talisay City Police Station, tiga yun niya nga nagdakop sa isa ka persona nga maiwarang to baras. Yung persona naging kilala kay Rocky Panisalis, Equilio, 40 anyos sa paligoon, may atawa, pumunta sa San Lorenzo Village, Barangay Zone 1, Ciudad San Talisay. Dakopin siya mga media antak na sang aga sa Barangay Zone 1, iniangot iya sa wara to baras sa pagbayular o sa kaso kapag bayular sa City Ordinance 358 Series of 2004 kag may piyansa ni nagdangat sa 500 pesos. Ining wala to ba sigid issue ng Honorable Judge Montano Medel Jr. sang MTCC Branch 2 Bacolod City kag may pitsa ini September 4, 2015. Kindalal man sa Talisay City Police Station ining nabitan nga persona for proper disposition. Kag inaksyon Eric, no, mutugin sino nato niya kayo na mga launa 50 antang nasang hapon, isa ka sunog yung nagluntad. Dahil lapit lang yung balay man, no, sa Matagoy Interior, Barangay Rizal, Siyudad sang Silay. Ining na po yan, gila palagiyahan ni Marilyn Lim, kag ginaistara na rin siyang iyatiyo nga si Salvador Himina, 75 anyos sa paligon, isa na kabalo, kag ang iya sini tatlo man ka mga apo. Ang napuloy anak siya na Eric, isa ka bungalow type, according sini sa kay is FO1 Dilumes, nga may floor area ini nga 120 square meter, mga 30 to 30 por 40 ini kalaparon man kag human ini sa ang dingding human ini sa konkreto apang ang iya sini nga mga partition human iya sa mga plywood. Kasi ang ginto nga ini ang puluyan nga ginapalagian ni Marilyn kag pinaparkilahan ini tani ni Leonor Dolor. So masaylo na kaya si MM, no? MM Leonor Dolor nga gituna niya lang ang iya sining mga gamit pag una yung pagbutang niya lang action Eric, no? Kagabi o kahapon niya lang binutang kay sayluhan niya na nasunog ini action Eric. So nagkarantaran sining mga pumuluyo, nagbululig ini sang pagbasya sang tubig kag mga alas 2 ang tak nasunod sa kay SFO1 na Edgar de Lumes nabato nila ang fire call kag yun man sila nga nag-responde iya sa amo iya nga tawag ang Matago Interior na Action Eric sulod lon tayo ni kayo no los makaigol di masasulod di sa lang tricycle or tricycle kaya hindi man kamo di magduwalang bungguanay kamati kag ikit-ikit ang pamalay. Ining puluyan, isa man siya ka-compound pero mayroon kay may dulo distansya man siya. Pero kung nagmakot itong kalayo, sinisa kay Esteban Edgar Guillomes, sigurado na labot kaya kumalabot na ng isak pay malay,
ikit lagi niya aksyon na ere kamo niya ka delikado no ano pa perting pagbiluligay. Salamat kita kagina nga perte gidya pagbulig sa mga pumuluyo lo mga nga amo gidiya ang nagabaldi-baldi para nga mapatay lang ang kalayo. Sino sa kay SFO1 na Edgar Diliomes pa aksyon na Eric nga ang ginhalinan sang kalayo electrical no o sa kuryente ini naghalin. Oo. Kag mga 10 minutos ang ila sila pag-away sa kuryente kaya kalipas siya sa 30 minutos na deklarar nga fire out. Ari ang pahayag ni SFO1 na Edgar Diliomes. Nabato na mo ng fire call alas 2 ang hapon. Tadi lang. Sa Agoy Interior. Barangay Rizal. Yan ang tagiya sa play. Ang tagyasang balay si Remilin Lim. Marilyn Lim ang tagiya. Tapos yung ginakitay ato sa Iyatiyo, si Salvador Timina. Ang aligasyon naman nga ginaparintan niyang kakya pero ay panayat occupy at kay MM Dulor. Pero ata na sa mga dibet. Ay taman siya nag-occupy nga mula to gindulong niya na tipranong mga gamit. Mga anong kada pambayad? Ang dako ang Iator area mga ano to mga 30 by 40 siguro kadako. Bali 120 square meter ang florida niya. Concrete ang dingding half may patsa nga wood ang partition niya. Kasi saan siya investigation sir, anong ginagawa sa kalayo? Sa aligasyon sang ga-occupar nga si Mr. Salvador Timina nga ginutdan sila sang kuryente mga last 2 months na. Pero ang amon initial investigation dito is electrical. Ay tungod nga sang responde kami isang kadabot ginamo, nakita namon nga nagalupok-lupok ang mga wiring niya kay may power siya. Pero sa malisa, pag tigar naman ang butong aligar nila nga wala sa power. Pero amo pa nga, initial pa malang electrical. Mo ba sa seguridad na may nagtap o may nagtap? Ang naman, initial naman yung electrical, posibilidad nga may nagtap. Kasi isang sinay ko, na ginutdan sila power mo. Kasi mo itong dito. Pagabot mo sir sa nasusunugan na nag-respond din ang mga kapag abot naman, siguro na mga pumuluyo through baldi system lang, baldi system. Siguro mga 15 to 20 minutes na. Dako na halos 80% sumiyak isabihin na tao na. Kaya mo itong walang kalayo. Ano lang ang away niyo sa Dalik lang. Malalapit 10 minutos. Control na mo. Gusto na-fire out na mga media oras. Kung wala ka sa servo kung gana, may posibilidad dito na kung magdugay kami dito, una dito ang kaso is wise ang crowd control. Kaya mo sa tao nga nagasabay-sabay. Ang sa to is malamit atong sa tupat kung wise may nakabot na yun. Oo. Pero sa lagpanamos, kaya ang balay, doon na si Parar siya, may may kudal pa nga dito. Daw malayo. Amo lang to din sa tapat dito sa Western Park. Daw may posibilidad na mag-igraman siya. Ay tungod nga nito siya mo nang lawanit. Amo lang to nga balay. sa palagyan mo sila yan para lipon. Sa bunga nga bulan, Agosto, is tagulano na mo. Pero ay tag na sirado nga may posibilidad nga magalunta ka sunog. Ito nga din itagulunan. Ang siya is mas delikado kung run out at hindi kandila. Ato na ipagrano ng anandit nga tagyan sa dito. Pintakto nga pitangan ng kandila ta. Hindi pa. Ang kabataan. Kamuha na. Ang
gipahayag Action Eric ni SFO na Edgar Lumes, ang Chief Operations sa Bureau of Fire Protection siyudad sa Silay, dugang ipanisa inisyal nilang investigasyon na naglabot iya sa 70,000 pesos ang halit nga gagintuga sa sunog. Sa karon ba dahil pang investigasyon sa katapo iya sa Bureau of Fire Protection siyudad sa Silay, Action Eric. Isa tayo ginapasalamatan tagid itong mga pumuluyo unday Junior Berte, mga Bakuho family, mga pabatan unto nga nagkalapilasan patulog sa perte nga pagpamasya, pero why gid total damage gid, why gid may nakuha nga mga nakakuha lagi ni si Tatay Salvador Rimina, kay tipan na paralyze pa ni siya. Salamat lang wala sila safety sila iya nga opposing silang mga apo, pero lagi may nakuha bisan isa nila payo kay perfect nasig na kalayo Action Eric. Sus. Dati sa taga-Batagoy, salamat kita padayunon talang na naton niya nga pag-binuligay kung may amo sining asahi sa kung may sunog ito ano pa na mga hitabo nga dapat bululugan. Padayon talang ng mayo naton nga bukata. So tiya tumatugagin na si Barangay Kapitan Julius Cordero nga nag-chikyar agagbulig man para gid nga matigay matupok ang kalayo. So, Action Eric, malawang sininga report ang ating sinimadulong, mga balita ng walang opisyal, sa blatter entry sang Talisay, kag Dakbanwa sang Stilay. Natamyaw talang na pamilya Wen, kaya ginato na bukno naman to sa ako, to sa Taiwanito. So, palipayon nga pagpamati, Report direct na sa President sang Stilay para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Grupo Dita Junior. Una sa balita, sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid, Aksyonofo dita. Ang report na Aksyonofo. Ginadulong sa iyo sa kalawas ng Mighty Sing Alkalang nga Vitamin C. Tagatudlo magbarat. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga Maninoy Maing kagkay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City, always gid nga nag-monitor diri sa inyo para tuntunan kay Jo Marie Caliso Gomez and family, kagkay Malisa Magbanwa para nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Alex Montesa and company. Arasya. Jinke Jalagdon. Jocelyn Song Comidja. Jo Marie Caliso Gomez. Herschel Flor. Kag Huchi. Shout out sa pamilya Magbanwa from Tuboso, Gapa, Urok-Urok, Kid, pamati. Sige, ali sa report ng Aksyonofo, sa ilota report ni Aksyon, Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report, Jermaine Gabil, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga action sining Sabado night. Sa aton sining pagdulong sa mga balita Action Eric, update na ito na rin sa COVID-19. Sa siyudad sa Sagay, nagsaka-saka Action Eric ko, nadugangan sa 8 ang hindi, nakita ni, 4 na lang to.
kangan sang tatlo na mo siya 7, nadugangan naman sang nadugangan naman sa 5, 12, subong dugangan 8, 20, 3, 8, may isa nga naka-recover, Oo. 21 actionary ang Okay. ang kaso sa siyudad ng Sagay, nagsaka-saka, no? Kani 4 na ito nag-legal, pero subong nag-21 naman action erect. May 8 nga confirmed cases sa Bunggid Ngadlaw. Kag muna ang total niya karon. Sa siyudad sa Cadiz naman, kung tani nagpito na lang, so nag-siyam, pag-siyam, subong nag-12 action erect. Saka-saka man siya ang sa siyudad sa Cadiz. Pero sige lang, kaya magiging na kung may nagalawat ang action erect sa gihapon nga mga LSI nga inang kompleto gid bala sa ilaman sini nga mga requirement, pero may mga ginapatigayon nga isolation sila kay swab test mamaniguro mga nagdulugang aksyonere kung kasubong daw digid man niya sila nga damo ang mga ang mga alabot kag ang positive abi. Pero galing dati mga sila wala nga basta may ginaswab, may aragid nga o sa mga compactioner ginapulupinta Gani. kung ano ang resulta. So, doon panik lang sa gyapon, kung si Governor Bong Lacson pakinanglan ang gyapon ang pag-maintain lang gid sa minimum health protocol ang kinahanglan o actionary siya. Sa mga police report naton, medyo matulog-away man actionary, pero kay nag-release ining mga nalakpan kahapon na sa illegal gambling nila. Nga patalan ka mga persona, kag 3 diri mga babayi pa. Ay siya lang ang lalaki. No? Tigin, release niya sila, pero i-file ang kaso as regular filing posible sa palabuton nga Lunes alas 2 pasado takla sa hapon-hapon na. Ang gindakop si Christian Villanueva, 21 anyos sa gidanda. Soltero, kagili si Melfa Espinosa, 48 anyos sa na Ibana. Rosalie Jola, 28 anyos sa gidanda, dalaga pa kag Cirilo Buhat. 28 anyos na edad, agaman isang Black Tavern Phase 1 sa St. Andrew Housing, Barangay Daga, nasa diin, ini sila ang ginakop by paniganin ini tawag ni Court on the Act, no? Nga ini sila yan nagapatigayon dira sa Madyong sa area. Templo Perparar, gini sila kung hulog ng waran ma-file ang kaso, mahulog ang waran of arrest, dakpon gini sila Japon, kag kinanglan sila 30,000 pesos para sa ila sinaksyonerik na temporaryo nga kahilwayan. Niya sigurado, gini ka natin kanabadamo sa mga naglalakpan ganito sa Escalanteo. Isa lang kapag dakop nila to sa legal adlocksyonerik, apat man ang alit ang mga dakop to, illegal gambling man to. Kapulisan sa Sunod sa Escalante, ang nagatutok man sa mga may warrant o mares kag karon ang nagkalakpan ng ulihi, mga illegal gambling man to action ereka. So para matulotaway man maiman kinpon rin sa siyudad sa Cadiz action ereka kag norte man sa probinsya kang Negros Occidental. Ginapaksyonan lang action erek ang pamilya bala kay man ang akon hinablos nagtaliwan bala. Oo. Paningwaan man sa pamilya kag buligan para kung paano sa hospitalization din sa pangataan kang biggest posible sa namo kati ang kabuhitan din naton maruman tanas kamot sa Ginoo tugungan man yung dugo mga pilat to si kabag tanan na pero wala gid makasalbar aksyonerek, no? So mga pamilya ginapay balo lagi kamo although nga tay budlay gid man subong mabiyahe at least balo lagi kamo nga si Leomar boy na fe sa Panta ini si Tamtam bata ni Mario sa Panta kag ni Menfa boy na fe nga nagtaliwan ini si Tamtam edad nga 30 anyos si Leomar boy na fe sa Panta. So ang iyang haya ari diri sa Sinda Cornel 2
sa Barangay Cabawag Sinagsaga di sila mismo nga balay sa balay sa una ni Ugangan di ba sa Cornel Dos sa sina Cornel Dos so arang ihaya kaya siningalubong nagtalanga sa Plabuton nga Sabado so mula nga ginapay balo lang gid kabudlay man tod sa buong mabiyahe pero at least hibalo pagising nga pagpa-action sa pamilya kaya action sila si Tuto Mario sa Panta at si Inaynen pa Boy na sa Panta. So, amo na action na rin at madulong nga report, balita, informasyon kamiya talaga ako na si Kap Maganvia sa Studio Natalias mukhang gwapa kay Kap Magaling ka pusing na diyo din isa ba sa itong beach siguro to sa Ahoy tapos may mga talumpati pa di siya nga po, patingga ngayon katama yung pagkakapitan, So, matyagan ko, karamo na ni siguro siya ginapagparar sa akon, mo, sa akon nga. Kamu na ko na ikadto, Oo, gani, Katuloy ba? So, pumasyaran ko ginasya kay parang matamat ako, dahil matamat ka na ako nakot, bala? Nan. Tag si Toto Jewel, na ibasang ko mo man. Ara da. May ko naman ko may sapatos na magulo ko nga dinggo nga ikanyo. Baw. Photo sa Dr. Eric, salamat din kadaan in advance, in advance. Ay na makapasalamat kadaan lang no ligo no lay manggubat siya way kita ni pabuto ko sige lang. Tapos sige lang wala. Sige lang. Pero sa ngalan sa serbisyo publiko aras no ya. Siguro ganito, ay pumansin sa po matuman ng aking probinsya sa iya. Nga marigaluhan ko lang sa television tag 5 kilo lang nga ugablaw. Na. Kasi niya, galing niya daw, ay man, tula-tula talaga sa buong basa-basa pa eh. Na. Tabiya mong detalsyon, kay Toto Albert po inulan kagay mami nila sa kay Kagulang Bambo kay puro-puro kaya sunere kaya taga-power dream lang ni Gulando ni Gunaldo Bakuya Toto Jay Kributong bao salamat dito sa guma kag interior sa motor ligad at lawa okay ko ka bago-bago kayo ito niya daw nipis na ilisi na sige budget sa dito so saga problema ka pa nyari ko interior okay mo media basta bago exterior bago mo na interior nga daw kaayo mo lang black sunere sus mga migo tabla nga di ba sila sa pagpabugal pero itong mga migo tayo nga hindi kita magpabaya kaya hindi kita magbiya kation sa mga kalisdanan kag mga kabudlayan sila reaksyon Roger matik ka sana nga diskarte ka may kami na to tirada na Sabi ata si Ma'am Mary Flores sa Hong Kong, kaya nagpapamati man. Kaya si Ma'am Judy Delmo, nga nagagwapa na gitna, nagagwapa. Huwag galubad yan mo. Huwag magapugis. Gani. Gabag o lang gitna. Kaya na yata na mga report, balita kag informasyon, dala na mga patik-atik na ito na. Sa mga avid listeners na ito sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action. Reaction Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Radio! Daghang salamat kinaksyon na Roger Gutim. Live report nila sa Northern Negros. May gabi nila kay Sir Edwin Pineda, kay Rami Espiliogo sa New York. Malisa Magbanwa, Lito si Condes, Teresita Urita Kahura, sa kay Kuya Ramram Rojo. Kuya Ramram Rojo and family nila, mayong gabigid, may mo nila kabataan. Sa Bangka Tutong Felisa ra si Jerry Limaco, Eliza Hope, nila sa Magsungay Singkang Airport. Sa Tabunan Bago, haraman si Leonilo Bornales. Dolores Binguela, tiara siya. Pele Pontivella, may gabi.
Madam Eva Sangko, kag Toto Joel Sangko and Kids. May nga bigid. Medyo Marie Calizo Gomez na monitor sa Tonbil Rico Naya sa Barangay Singkang Airport, Kalong-Kalong, Arasya. Very Ancho ausente sa Airport Subdivision. Manda mo Airport Subdivision ka papati, no? Del Rico Naya, damay nga bigid. Mr. and Mrs. Armando Caberos and family dira sa Canada. Si Michelle Sayo Gimiroy. RG Rob Lames sa Laguna Province, Arasya. Si Chrisley Linihan. Si Alexis Wing Torre. Kanya lang pamilya dira sa Balandulid kag sa Paranaque. Si Wing Torre sang UK. Sa Gimaras, si Chrisley Linihan. Yo. Marley Di Mabildo and family, happy listening. Paring Carlos Sagay sa Tokyo, Japan. Jeff Magtubo Hamantok. George Maranyon, may gabi. Kay Julie Militado Patrimonio Ara Manga Monitor. Sila ni Maylin Galino sa Qatar. Everlyn Miranda, mayong gabigid. Kapamati isa to. Si Roderick Cornelius Kabangkalan City kag Milili Oligo sang Tangob. Para sa tanan nga monitor sa atong kapagpangalanan. Pagbalik naton, balik ka report ni Action Dale. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. This portion Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kaintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87.
ang News and Public Affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko man part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time. No, siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo ko sa nagdamo dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa walagan sa atong sining Action Night Patrol. This time, balikan natin sining Patrol 2, Crossway Patrol. Balikan natin si Action diri sa Rasar. Saya sining final report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Dale sa Rasar sa balikan report. Dale, please come back. Action Eric, ginda ko pang sa ka senior citizen na nga banghuma sa may sitio talaga punay, barangay Kamindangan, syudad sa Sipalay City, Negros Occidental, matapos ayon serbihan sang warrant of arrest tungod sa kaso nga attempted murder kag frustrated murder. Action Eric, na may bail recommended nga 180,000 para sa attempted murder kag 200,000 pesos naman para sa frustrated murder. Ang warrant of arrest ang permado ni presiding judge Honorable Rodney Magbanwa sang branch 61 sang Regional Trial Court sang Kabangkalan City, Negros Occidental. Ininggid nakop amo si Fred Minor E. Pilamo, 67 years old. Residente ni siya sang sitio Talagpunay, Barangay Kamindangan, syudad sa Sipalay. Kakaronyara na sa custodial facility sang Sipalay PNP. Samtang diri sa may syudad sa Bacolod, apisal sang COVID-19 pandemic, luyag sang grupo sa mga pamatanon diri sa may syudad. Ngayon pakita nga nagapadayon sa gihapon ang kausa kag advokasya sa mga pamatanon kag matagan sang espasyo ang mga kabataan nga mag-intra sa mga organisasyon. Action Eric, ini kasunod nga ginapatigayon ng pinakaunang Bacolod Youth Advocacy Fair kadungan man sa pagdumdum sang International Youth Day diri sa may basketball court sa Barangay Jess sa syudad sa Bacolod. Subungad wala diri ka mga youth organizations ang nagpakigbahin sa sining aktibidad. Sunod diri kay Ken Paulo Hilo, ang chairperson sa Akbayan Youth Bacolod. Ang walo ka mga organization na nag-set up sa kanya-kanyang mga booth na nagpatigayon sang pila ka mga aktibidad para maedukar ang mga pamatanon. Lakip man ng pagpatigayon sang pre-registration para sa mga first-time voters, pagtudlo sa mga pamatanon sang menstrual hygiene kag pagpathagman kag pag-edukar sa human rights kag good governance kag iban pa. Reaction na rin ang portion sa palag ni Ken Paulo Hilo, ang chairperson sa Akbayan Youth Bacolod. Miarat sa sir sang duwa gid kami objective number 1 sir, syempre doka pakita bala sir sang hope gati sa amid sang pandemic, ang mga pamatanon na lugmok gid sa ila panimalay gati because of the quarantine. So gusto lang namon ipabalo man sa pamatanon sa Bacolod nga ang kausa kag ang movement no para sa lain-lain nga advokasya para sa classes, education, so environment, sa human rights and democracy nagapadayon. So hindi wala nagat-untat ang kausa naton despite the pandemic. Amo na nga nagtipon-tipon ang mga different na organization. Ikaduwa sir is para man nga matagaan sang espasyo ang mga pamatanon nga maka-intra sa mga organisasyon nga gusto nila intrahan. So ano na siya sir ang two main gid nga objective sa Actually, portion sa palayag ni Sir Ken Paulo Hilo sang Akbayan Youth Bacolod. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, ulat sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Salamat Dale, may gabi nila kay Materesa Diroquia sa kay Nomi Retiban sa Magsungay Singkang Airport. Alfredo Ramos, good evening. Kay Stephanie Casabuena Sumugat. Pagi sinamano Naxalite Patrol Program, magatakop kita temporaryo. Balik naman kita sa Lunes, same time, same station. Ato Cinema Patrol Unit Reporters in Action. Nga nagpalagad yung kami aksyon na Rofo Diita alias Ligitit, aksyon Roger Gutiv, aksyon Dale Salazar, back to back sa mga piloto, aksyon ninyo Bugina, News Center, aksyon ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sinan Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Saka sa mga Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong alakad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa Siring Adios amigos. Hasta la vista yung makalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog akwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Unite. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila